Sa Good Vibes sa Sagay City, mga tricycle driver ginhimo nga tour guide. Ilibot kanila sa Arts Village kag Margaha Beach sampang nagasakay sa tricycle. May report si Romeo Subaldo. Ako gali si JP Rivera, isa ka sikat guide kag ako ang maka-guide sa imo sa sining hapon. Okay. So, welcome kagid sa amon nga komunidad. Purok Bougainvillea, Uloyan sang Margaha, Minuro sang Taliambong. So, Minuro means Village Taliambong Arts, Village of Arts. Ini si JP Rivera, isa ka sikat guide. Halin sa pagka-tricycle driver, karon tour guide na. Ang ilang mga tricycad, may mga artwork man. Antes magsugod ang tour, may pabalo na si JP nga mga impormasyon. Margaha, isa ina siya ka balas nga itom. Okay. So, lain na siya, may white sand, may black sand dan. So, Margaha sa mga katigulangan pa, itom nga balas, bulong sa lawas. Gintour niya kami sa ginakabig nga Arts Village sa Purok Bougainvillea, diri sa may barangay Old Sagay. Madamo sa mga bulak sa mga Bougainvillea kag may mga balay nga may maduagon nga mga artwork. 2019 sila nagsugod pero naabtan sa pandemic, temporaryo nga nauntat kag subong balik na naman. Dako ang pagpasalamat niya nga natagaan siya sa training sa lokal nga panguluhan sang Sagay kag sang tourism office nila. Amo ni sir, Kasi ka driver. Oo. Di ba organize ka mga tourist guide man? Oo, na tagaan kami nila chance nga mga tourist guide man. Okay, sa LGU na. Oo. Gitaining ka mo. In training. Okay. Train kami, oh. 12 sila tanan ka mga guide, may iloy, kag may araman sang senior citizen. Palareho sila tanan nga na training, kag natagaan sang ihibalo sa background sang ilang lugar. Amukon nga duna na sa ila ang mag-istorya sa mga bisita. May ihibalo pa kami, parte sa aton dunang manggat. Pero kaysa una, sir, basta lang kami magsikad ya. Okay na? Okay na. Makasikad lang kami, okay na. Oo. Huwag kami kabalo sang importansya sang aton mangroves. Kag, pati scientific name sa nagkalain-lain ng mga species sa mangroves, nahibaluan pa nila. Pero tatlo gali ni sa klase. Species nila, yung species. Oh. May Rhizopora mucronata o kun bakhaw baye. Okay. Rhizopora apiculata o kun bakhaw laki. Laki. Oh. May Rhizopora stylosa man nga bakhaw bato. Bato. So malukit mo na sa shape sang dahon. Ilabay ka Manila sa ginatawag nga morgue. So ina dire sir, ang tawag namon sang una dire. Ang katigulangan pa morgue. No. Itawag ni sa nga morgue tungod ang hindi sa morgue tawo. Okay. Morgue sang mga pambot wala nga hindi na magamit dire na para sa maguba na. Adri na gina-parking bilin. Oh, tapos ginagamit man kun maglain chimpo, Di ka tago. bagyo dire ginapasulod tanan ng mga pambot. Kag, ginpahangop man sila sang importansya sang katinlo sang palibot kag sa mga bakhaw. Gani, may mga panahon nga nagapaninlo sila sang higad sang baybay. Nagaend ang tour sa Margaha Beach kung saan makita ang 7 kahaligi nga nagasimbolo sang 7 discipline of arts. Legasiya ini sang bantog nga sagay artist nga sino ni Lucio Alvarado. Si Alvarado ang nagpanapnag sang arts sa sininga village. Kag pwede magkape sa Kape Albaraco. Mismo ang kapihan, isa man ka work of art. Ang mga dingding kag haligi napuno sa nagkalain-lain nga mga duag. Kag manamit ang kape. Para sa JP kag sa ibang pangid nga mga sikat guide, hindi lamang duga nga income ang ginhatag sa ila sang LGU, kundi duga nga ihibalo nga magapabilin tubtub nagakabuhi sila. Sa mga luyag mag-experience ang sininga tour, mahimo makig-angot lamang sa Sagay City Tourism Office.